Maayong aga sa tanan nga nagalantaw sang YouTube. Magapadayon kita sa pagtuon naton sang pulong sang Ginoo kag tunan naton subong ang kabuhi sang tawo. Sining diri sang James 4 verse 14. Sing ugai wala ninyo may baloi kon ano ang sabwas. Ano bala ang inyo kabuhi? Kay usbong kamo nga nagapahayag sa jutay nga tion kag niyan nagakawala. Sa sining kalibutan sa naga-enjoy kita sang tanan nga butang nga aton naangkon, malipatan naton ang kabuhi naton subong nga tawo sa sining kalibutan. Apang matalupangdan naton ini kon may isa sa aton mga hinigugma nga madula. Kag sa sining kaagahon magatuon kita nanungod sang kabuhi sang tawo. Ang kabuhi sang tawo siling diri sa Genesis 2:7 halin ini sa Dios. Genesis 2:7 nagasiling, niyan ang Ginoong Dios naghimo sang tawo gikan sa yab-ok sang duta kag naguyop sa iya ilong sang ginhawa sang kabuhi kag nangin buhi nga kalag. Sang gintuga sang Dios ang tawo sa sini nga kalibutan, ang Dios nagkuha sang yab-ok kag ginhimo ini nga lawas sang tawo, ining balayan sang aton nga tawhanon nga pagkabuhi. Kag nagtuga ang Dios sang kalag, kag ang kalag ginbutang sang Dios sa balayan ining lawas naton, kag ang Dios naghuyop sa iya ilong kag nangin buhi nga kalag ang tawo. Ikaduha, ang kabuhi sang tawo malip-ot. Siling diri sang Psalms 90 verse 9 kag 10, kay ang tanan namon nga adlaw nagataliwan sa imo kasingkal, ginatapos namon ang amon mga tuig subong sang isa ka panghayhay. Ang mga adlaw sang amon mga tuig kapituan ka tuig, ukon bisan bangod sang kabakod kawaluan ka tuig, apang ang ila bugal kabudlayan lamang kag kasubo sa madali nagataliwan ini. Ang aton nga kabuhi tuman lang gid kalip-ot, kay siling diri sang balaang kasulatan, ginatapos namon ang amon mga tuig subong sang isa ka panghayhay. Daw ano gid bala kalawig ang paghayhay sang tawo. Kag siling niya diri, ang adlaw sang amon tuig kapituan ka tuig, 70 years old ang limit sang Dios. Kung mabakod ang lawas, nagalambot ini 80, 90, 100, apang wala gid ini nagalawig. Kay ang pinakalawig nga kabuhi isang tawo 969, apang kun imo talupang don. Siling sang balaang kasulatan, sa mata sang Dios ang isa ka adlaw 1,000 ka tuig sa mga tawo. Kag ang 1,000 ka tuig sa mga tawo, isa lang ka adlaw sa Dios. Kun aton nga talupang don ang aton kabuhi, tuman gid kalip-ot kag wala ini gid nagalawig sa sini nga kalibutan. Kag ini nga kabuhi magatapos sa natalana nga tion. Hebrews 9:27, kag sa bagay nga gintangdo sa mga tawo nga mapatay sing makaisa, kag sa tapos sina ang paghukom. Nagaabot gid kag magaabot gid sa kabuhi sang tawo nga mapatay siya sa sini nga kalibutan. Ugaling magaatubang siya sang ginatawag paghukom. Sa tapos gali sang kamatayon, ang tao hukman kun diin siya magakadto. Langit o kun infierno, depende sa pagpili sang tawo sa iya kabuhi kun diin siya magakadto. Langit sa mga tawo nga nagbalay sang iya relasyon sa Dios. John 1:12, apang sa tanan nga nagbaton sa iya, nga nagatuo sa iya ngalan, ginhatagan sila niya sing gahom sa pagkamangin anak sang Dios. Sino bala ini nga persona ang batunon sang tawo kag tuuhan niya sa iya kabuhi agod nga mangin anak siya sang Dios? Si Ginoong Jesucristo. Amo ni siya ang batunon sang tawo kag tuuhan sa iya kabuhi agod nga makabalay siya sang relasyon sa Dios. Good relationship with God through
Jesus Christ. Kag impyerno sa mga tawo nga nagsikway kay Ginoong Hesukristo nga mangin-ila Dios kag manuluwas sa ila kabuhi. Revelation 20 verse 14 and 15, niyan ang kamatayon kag Hades gintagbong sa linaw nga kalayo. Ini amo ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Kag kun ang bisan sin-o nga wala makita ang iyang ngalan nga nasulat sa tulun-an sang kabuhi, ginatagbong siya sa linaw nga nga kalayo. Ang mga katawhan nga didto sa Hades, amo ning mga katawhan nga tagbong sa linaw nga kalayo, kag ini ang ikaduhang kamatayon. Kay ang una nga kamatayon nga naangkon sang tawo amo ang kamatayon espiritual nga sang si Adan kag si Eva naglapas sa sugo sang Dios, nautod ang ila relasyon sa Dios bangod sang sala. Amo ni ini ang ginatawag nga spiritual death. Kag ang second death amo ni ang mahanabo sa tawo sa tapos siya mapatay physical, kun wala siya Kristo sa iya tigipusoon, didto siya igtagbong sa linaw sang kalayo. Kag amo ini ang ginatawag kamatayon kag Hades. Kag ang bisan sin-o nga tawo nga wala makita ang iyang ngalan nga nasulat sa tulun-an sang kabuhi, ginatagbong siya sa kalayo. Kun wala ang tawo makatuo kag makabaton kay Kristo Jesus nga Dios kag manluluwas, wala masulat ang iyang ngalan sa libro sang kabuhi, sa tulun-an sang kabuhi, kag ginatagbong siya sa linaw nga kalayo. Sa tapos, antes ini matapos, ano ang aton himuon subong nga tao? Anong aton preparasyon agod nga ini nga kabuhi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan? Kinahanglan sang tao ang magpili. Kag magapili siya sa kabuhi ukon sa kamatayon. Kabuhi nga wala sing katapusan, ang pagtuo kag pagbaton kay Kristo Jesus nga Dios kag manluluwas siya kabuhi, kag ang kamatayon ang pagsikway kay Kristo Jesus nga mangin iya Dios kag manluluwas siya kabuhi. Ang kabuhi nga wala sing katapusan mahimo kag maangkon sang tawo kun ang tawo may idulungog sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kay siling sa mga kasulatan, ang pagtuo nagaabot sa tawo gikan sa pagpamati kag ang ginapamatian pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios makahatag sa aton sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kay siling gani sang John 5:39, siling niya diri, search the scriptures, for in them you think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Kung isasaon naton ang balaang kasulatan, naghatag ini sa aton sang ihibalo nanungod sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag ini nga balaan nga kasulatan nagapamatuod sa kay Ginoong Jesus. Kay siling sang John 8:32, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Kung ang tao makahibalo sang kamatuoran, mahilway siya sini nga kamatuoran sa iya nga kabuhi. Kag ikaduhang himuon sang tao sa pagpili niya sang kabuhi, kinahanglan niya makilala ang matuod-tuod nga Dios. Ang matuod-tuod nga Dios, buhi nga Dios nga nagakabuhi dira sa langit, Dios nga nagtuga sa aton, Dios nga magaluwas sa aton, kag Dios nga nagapakig-upod sa aton. Dios nga balaan, Dios nga may gugmaon, Dios nga maluluy-on, apang Dios nga magahukom sa aton sa ulihi nga mga adlaw. Kag ikatatlo nga himuon sang tawo, ang pagtalupangod sang iya kabuhi subong tawo nga makasasala. Kung kita nagatalupangod nga kita makasasala, ikaapat nga himuon naton amo ang paghinulsol. Ang paghinulsol amo ni ang maayo nga buhat nga luyag sang Dios nga himuon sang tawo siya kabuhi, kag amo ni ang maayo man nga desisyon nga himuon sang tawo siya kabuhi. Ang paghinulsol amo ang pag-ako. Ang pag-ako nga kita nakapanubli sang sala sang aton ginikanan si Adan kag si Eva, gindugangan man naton sang aton sala. Kag sa tapos naton ini maako, ituad naton ini tanan sa Amay nga langitnon.
Kag ikatatlo, talikdan naton. Kon ang tao magahimo sing ginatawag paghinulsol, maangkon niya ang bug-os nga kapatawaran sa kasalanan, kag mahugasan ang iya tagipusoon gikan sa dagta sang sala, kag pwede na siya makatuo kay Ginoong Hesus nga iya Dios kag manluluwas. Pwede naman siya makabaton kay Ginoong Hesus nga iya manluluwas siya kabuhi paagi sa isa ka pagpangamuyo. Sa aton nga mga kabuhi, ang Dios nagapangagda sa aton, kag ang Dios nagapaabot sa aton nga ang tawo makadangat sa paghinulsol kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung mayara sa aton nga luyag magbalay sang relasyon sa Dios paagi sa kay Kristo Jesus, pwede niya sundon ini nga pangamuyo. Repeat after me sini nga pangamuyo. Amay nga langitnon, naga at kari ako sa imo atubangan, nagakilala nga ako makasasala nga tawo. Nakapanubli sang sala sang akon ginikanan si Adan kag si Eva. Kag ako ko ini nga akon mga kasalanan, kag ginatuad ko ang akon mga kasalanan, kag luyag ko talikdan ini mga kasalanan sa akon nga mga kabuhi. Nagatuo ako nga si Ginoong Hesus nangimatay dito sa krus ng Kalbaryo sa pag-ako ug sa pagbayad sang akon sala. Salamat Ginoong Hesus sang imo nga kamatayon nga magahilway sa akon kag magapaiway sa akon nga magakadto sa impyerno kag magadala sa akon sa kalangitan. Ginabaton ko ikaw Ginoong Hesukristo nga akon Dios kag manluluwas sang akon kabuhi. Kag salamat Amay nga langitnon sining kaluwasan nga libre ginhatag nimo sa akon. Sa ngalan sang akon Ginoong Hesukristo, akon Dios kag manluluwas. Amen. Kung ikaw naghimo sadto nga pangamuyo, tawgon ka na nga anak sang Dios, kag magapauli ka sa kalangitan, kay manunubli ka sa kalangitan nga ginaman sang Dios sa iya makanakan sa sini nga kalibutan. Kabay pa sa aton nga mga kabuhi, madamo pa ang magalantaw kag magapamati sini nga pagtuon sang pulong sang Dios sa sini nga channel. Kag madamo gid nga salamat sa tanan-tanan.